Bombo Business News. Atensyon na sa ating mga motorista. Epektibo subong nga aga, ginpatuman ang rollback sa presyo sang produktong petrolyo. Ining labing una nga pagnubo sa presyo sang fuel halin sa nag-ibol ang giyera dito sa Middle East. Sa gasolina, nagnubo sang 4 pesos and 50 centavos tubtob sa 6 pesos and 50 centavos kada litro. Sa liwat, sa gasolina nagnubo sang 4 pesos and 50 centavos tubtob sa 6 pesos and 50 centavos sa kada litro. Sa diesel, nagnubo sang 20 pesos and 90 centavos tubtob sa 23 pesos kada litro. Sa liwat, sa diesel, nagnubo sang 20 pesos kag 90 sentimos tubtob sa 23 pesos kada litro. Sa kerosene, nagnubo sang 11 pesos and 50 centavos kada litro. Sa liwat sa kerosene, nagnubo sang 11 pesos kag 50 sentimos sa kada litro. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo ining exchange rate gan basa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o KUNBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon subong nga aga. Sa aton nga reference rate 60 pesos and 14 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 63 centavos ang Hong Kong dollar. 46 pesos and 81 centavos ang Singapore dollar. 15 pesos and 93 centavos baylo sang Saudi Real, kag 69 pesos and 78 centavos ang baylo naman sang euro.